Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Ang pila naton ka mga utod bala ga panghakroy gid baw siling nila ano na lang ni matabo sa amon kun hard lockdown bisan Iloilo lakip ang Bacolod daw apektado gid ang biyahe sang paskrap apektado man wala pa gani sang mando ang syudad sa Bacolod hindi na sila magbiyahe kay nagmando na ang mayor sa Iloilo hard lockdown. Wala biyahe. Amo ning ginatawag balik naman kita sa puwerte nga pag-antos kag gutom. Kundi ka patay sa COVID, patay ka sa gutom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Kay Rinabel Gambua, good morning. Kay Imbong Jocampo da. Kay Anabel Calderon Doremdes. Kay Kent Bulaka, Juanisa, sa Barangay Handumanan, Pamilya Bulaka, kuno kag Juanisa, ngarada sa Araal, La Carlota, good morning. Kay Niana Maliksi, sa Pamilyaya sa Lagrana, Pahayahay, Gismo, Subungman, Bernadas. Dira kay Rosalinda Arellano Espadero, good morning. Kay Lorna Dilahencia, kay Inday Ming Siles, good morning. Shout out lang kuno sa Don Salvador Benedicto, Pinida, Kagsilis Family, ga-monitor sa quiet. Kamusta da? Kay Asmen Roldan Rabilio, good morning man. Kay Art Tandoy, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano ang kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon ang Taka mo. radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman, Center Kamo na Dr. Alfred Philippine Standard Time.
las 5:09 na. Diri kita, mga balita na to sa Kapitolyo, pagsanyog sa kabangkalan ginpabugal ni Gobernador Lacson sa charter anniversary sang syudad kahapon. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga nakigbahin sa selebrasyon sang ika-24 nga Charter Day Anniversary sa sunod sang kabangkalan kahapon. Ang aktibidad sa mga tuig may tema nga pagbangon kag pag-isa sa tunga sang pandemya. Sa mensahe sang gobernador iyagan siring nga ang progreso nga naangkon sa buong sang sunod sang kabangkalan kag ang pagsanyog sang negosyo ang resulta sang suro saya maayo nga panggobyerno sang mga opisyal sang syudad. Suro pa sa gobernador ang kabangkalan sa buong ang isa sa ginakilala bilang largest kag most dynamic kag progressive cities sang Negros Occidental. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Mox Espanyolada, good morning. Kay Ame Merender, sang Hinigaran, Pamilya Merender, good morning. Kay Nilo Kokoy, sang Bagong Bago. Kay Erlinda Villaren, kay Niptali Aguilar Escopin, happy birthday kuno sinablo siya, kay Renz Hinuba, kay Utay Benedicto, good morning kay Kapitan kuno Sergio Lebre sang Manlokahok si Palay, kay Erwin Dicatoria, Gonzales sang Maaw, kay Ilsa Habada, si Di Anton Diaz sang Patria Village, Arasya, kay Medina Hermino sang Dakong Kogon, good morning kay Marcy Flores live sa Hong Kong, naga-monitor. Kay Purita de Miren, good morning man. Kay Diloterio Acosta Gare, good morning. May lang nga pagmonitor. Mao si Jinky Dilagdon, morning kuno. Kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael Jan Sison, Kagtanan, niya nga pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Naga-monitor sa USA. Good morning lada. May lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 26-13. Una nga bula 26 kag 13. Second Draw 17-9. Ikadua nga bula 17 kag 9. Third Draw 24-28. Ikatatlo nga bula 24 kag 28. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 26, 41, 38, 44, 10, 16. Resulta sang 645 26, 41, 38, 44, 10 kag 16. 655 kita ang jackpot, 73,852,565. Aring resulta in any order 27, 22, 54, 3, 35, 19. Resulta sang 655 27, 22, 54, 3, 35 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na morning lada kay Nining Serbo, kay Dodge Dalida, good morning man, kay Marciano Bugaay, gamonitor lang sa Woodstock Barangay Tangob, kay Diding Alohaminto, monitor sa Antipolo, Pontevedra. Morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ari,
may pamangkot ako sa inyo. May asma ka bala? Wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, ulala ng pagubag sa baga. Mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sang kidney. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agad pa simbanwa, mabugaw nga hangin agadap. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Diri kita, Bacolod Election Officer kanya nagklaro nga pwede kaliwat rehistro ang wala ginaprubahan nga voters registration usar ang ila present address. Aber, balita Comelec, upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag action of Fred, gain klaro ni Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Kanya nga pwede sa gihapon nga liwat makarehistro ang mga wala ginaprubahan nga aplikante sang Election Registration Board akon ERB. Una ang ginaprubahan sang ERB ang voters registration sang 217 nga mayara man sang petisyon, samtang gin-disapprove naman ang 5. Ginpathag ni Kanya Action Fred nagapungko bilang chair sang ERB, mayara sang wala ginaprubahan nga mangin registered voters sang Barangay Mansilingan, bangod sadto mayara sang balay sa Mansilingan pero gin-demolish na o kung ginbaligya, kagkaron nagapuyo sa Araw Vista Alegre. Sulo kay Kanya sa tion nga liwat kang magrehistro, dapat usaro na ang present address ng aplikanta. Mag-alawag Action Fred ang voters registration na tub-tub September 30. Yes, so din Bacolod sila gihapon. So pwede gusto gihapon niya makaparegister naman niya sa barangay kung diin to sila na naga-start gali. Yes, ma-apply sila liwat registration as voter exhibit sa araw. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Santon Plus Gold Maka-aksyon aton gina-recommend ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Pwede ka parehistro liwat basta lang taga dire, basta eksakto lang ang barangay nga ibutang sa inyo registration. Okay lang. O sige Morning lada, basi utay Benedicto tamyaw kuno kay Joseph Kalingkag kagyo Hurulan sa barangay Manlo Kahok naga-monitor. Kay Manjo Arniho, good morning. Kay Francisco Guangco. Kay Cathy Bir. Si Renabel Gamboa. Si Yuli Balina sang Calamba, Laguna, morning da. Kay Jerome Lipana.
kay idilao sila ni Nanay Isabel ga monitor subong. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Megid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Kasulod sang duha ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Sa mga butika. 24-hour center. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will... Time las 5:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Diri kita, manughimo tinapay pilason matapos ginbuno sa banwa sang Isabela. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred Pilason ining manugluto sang tinapay matapos bunon dira sa may Gikiliana Subdivision, Barangay Ginubatan, Banwa sang Isabela, tinalikdan nga gabi. Biktima dragin kilala sa kay Carlos Iglesia, 35 anyos, taga-barangay Galicia, Banwa sang Ilog, samtang suspitsado ginkilala naman kay Roger Gantalaw. Ini siya nagapuyo naman sa Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan. Sa pag-imbestigar sang Isabela PNP, nagapreparar sang kargada nga tinapay ining biktima sa siya sining tricycle kay ga-deliver ini action friend. Ini siya ang ginpalapitan gilamang kaginbuno sa suspitsado nga wala pa mabaduan kung anong motibo sini. Gilayon man nga nadakpan ang suspitsado nga karon yara na sa custodial facility sang Isabela PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Kay Niel Brian Balues, morning kuno kay Kagawad Orlando Balues dira sa Barangay Santander, Isabela. Kay Christian Rua, good morning sa Victorias Rua Family. Banisa Mayo Arasya. Kay Aida Alunan, ba si Elizabeth Malaka Gamala, happy birthday kuno sa office mate niya. Sino niya no pag-pronounce ang ngalan niya ni Jerele Paes, ginatamyaw sang MTCC Branch 3 nga mga empleyado. Kay Daang Dison Peror, good morning ba maulanon kuno nga morning. Kay Randy Artiaga Santisas, good morning man. Subuman kay Robel Magbanwa from Los Baños, Laguna. Mga blatter entry pagkatapos ini. Gaaragay! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon.
Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Sa aton lawas, ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalanse niya ang sistema sang inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ini siya ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ikaw sa vitamina, suplayan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka vitamin E, C, B, magnesium, calcium, zinc, potassium, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa Midplus Kabangkalan, Jurmid Pharma sa Kabangkalan, Junior Pharmacy Himamaylan, Priority Drugstore Binalbagan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasing opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred.
kung ang duha ka persona samtang lima ang at large, kagmayara ko sa wala nakilala matapos nagapatigayon sa operasyon batok sa iligal nga pagpanahorang kulitan sa Barangay Zone 4, Banwasang Pulupandan. Ang mo sa Rosel Villarosa, 29, kag Nancy Tampos 41, samtang at large naman Sandayin Arnaiz, Remedios Mabuyog, Bulaylay, Espanyola, Hazel Rivera, kag Moralin Joso. Nakuha sila ang mga kagamitan man sa illegal na pagpanahor kag pila ka mga kwarta. Sa sining panahon importante ang ikayang lawas. Agad na ikaw ang mabalatingan, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Pag-inom sa Santa Plus Gold, kaya Santa Plus Gold, miskin pa yung food mas epektibo na. Maganda yara ini sa extracted ng mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higgo nga dugo hypertension, pagpalang huwag bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santa Claus Gold, mabaka lang sa mga butika. Santa Claus Herbal Soap, makakatagalid din sa katol-katol sa panit nila makag body odor. Healthy beauty, affordable price. Balita rin sa Patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso, una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action na Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Sherlyn de Guzman sa Barangay Estepania, good morning. Kay Dan Dison Tirol sang Canlaon City, maulanon ko no, ang Canlaon. Kay Angela Liarte gayon dato. Kay Aime Crisostomo Marquez sang La Carlota. Kay Anan Lumawag da sang Isabela, good morning. Kay Dante Makilan, kay Nuna Agravante, kay Marlene Diaz, dira kay Eliser Likayan, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Niel Brian Baloes, morning ko na. Sa kay Kagawad Kenneth Lambatin, dira sa Barangay 9, sa Banwasang Isabela. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.